Kag sa good vibes, isa ka machine nga nagapangregalo. Nahamtang karon sa isa ka mall diri sa Bacolod City. Aton inisaksian sa Sininga Report. Hindi inipila sa fast food, pinagi sa Sininga machine, pwede ka makapadala sang regalo sa ospital, transformational facility, kag foundation diri sa Negros Occidental. Mapili ka lang sang uyag mo ipadala nga regalo nga daw naga-order ka lang sa ordering kiosk. Pwede hygiene kit, comfort bedding, nutritious meal pack, milk supply, vitamins kag mga bulong, tables and chairs kag madamo sang iban pa. 50 pesos ang pinakabarato kag nagamat-amat saka ang presyo, depende sa imong masarangan. Ang pilian mo nga mga regalo, may mga benepisyaryo na. Ang kalipay ni Grense Foundation nga nagabulig sa mga kabataan sa dalan nga may maistaran. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag ang USLS Bahay Pag-asa Youth Center nga isa ka facility para sa children in conflict with the law kag children at risk. Pagpili mo, bayaran mo lang sa kiosk either cash or e-wallet kag may magwa nga do card kag ini ang ihulog mo sa buho para sa donations. Kag ipalapot na nila ang imong regalo sa napili mo nga beneficiary. Ini ang ginatawag nga Light the World Giving Machines sang Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Yari ini nahamtang sa second floor sang Rob sa tubangan sang handyman. Sa bilog nga Pilipinas, ini ikaapat nga giving machine nila kag first time ini nga makalapot sa Bacolod City. Most places they only get one, but we have been doing so well in the Philippines. So we get more this year for 4. And we know this is the first time we brought this machine into Bacolod. One of the reasons is we're going to have a temple soon here in Bacolod also. So we want to help people to know about the temple and also giving the opportunity for people to prepare for Christmas time to share with others. Masami, isa lang ka machine ang napahamtang sa kada pungsod. Pero sa Pilipinas, 4 ka machines ang ginbutang kay kadamo sang luyag magpalapot sa ilang mga regalo kada Christmas season. Ini ang pamaagi sang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints sa pagsunod sa kay Hesukristo nga amo ang kasanag sa kalibutan, pinaagi sa pagpalapnag sang kaayo. Romeo Supado para sa Digicast Negros.